ang mga palanggiran nagadulot kag nagpabilin sa una-una sang isa ka tawo. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usisa pagtalakay o kon pagbadbad sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini ka Ilonggo o kon hiligaynon nga version pagbadbad sang aton Sabbath School Weekly Review. Ako, si Pastor Luisito Tomado, inyo masonson nga host. Kagari karon mga kauturan, nag-excited ako nga ang atong nga leksyon manami gid ang pagbadbad, ang pag-interpreter karon because of these two able and expert, mga expertise nila mga kauturan sa pag-interpreter sining aton nga leksyon, labi na ang mga palanggiran ng parabola. Ako no napakilala sa inyo si Pastor Delbert Hintapanan. Siya ang aton senior church pastor diri sa aton CPAC Church. Pastor, mayang adlaw sa imo. Mayang adlaw, Pastor. Mayang adlaw, Pastor Toledo. Kag sa aton mga kauturan, kag mga kaabyanan nga nagasunod sa sining programa. Kapay ini magahatag sa aton sang tugang, nakadasig kag katutong sa pag-alagad sa Ginoo. Yes, thank you again, Pastor Delbert. Ang ikaduha na akong pakilala sa inyo si Pastor Dr. Elden S. Toledo. Mga kauturan siya ang aton nga bag-o nga Ilin J. White Research Center kag Spirit of Prophecy Director sa aton nga union diri sa Central Philippine Union Conference. Pastor, mayang adlaw sa imo. Muna pa yun nga adlaw, Pastor Tomado, Dr. Tomado, and Pastor Tapanan. Isa ni kakagayunan makakuturan, nga aliwan kita, makapakigbahin sa sining paghangop naton sa aton nga semanal nga leksyon, labi na gid sa mga palanggiran, nga ginhambal nga Pinoy-Sos, samtang siya yari pa sa nga dota. Yes, thank you, good gentlemen, sa pag-accept sining nga challenge. Wow, mga kauturan, ang aton nga bisita kag aton mga resource person, mga utod, madalom-dalom gid ang aton nga pagtuon. Sa hindi pa aton na naibasa, duko aton mga ulo sa pangamuyo. Sa siningation, ginoyari kami, nagapalapit sa imo, una bes, nagakilala sa imo pagka-Dios. Karon amon ginatugyan ini nga pagtuon, kabay pa Ginoo ang pinakamanami gid nga mga punto magwa kag amon gid pangalipayan kag magadulong samon sa pagdugang sa pagkamatutom tubtob gid sa imong pagbalik sa ngalan ni Ginoong Hesus ngamon manunobos. Amen. Akon pangabayon si Pastor Delbert pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto makita naton sa Marcos 4:24 tubto 25 nga nagasiling, kag nagsiling siya sa ila, andam kamo sang inyo ginpamatian. Sa talaksan, nga gintaksan ninyo takson kamo, kag kapin pa ang idugang sa inyo. Kag ang may iya hatagan, kag ang walay iya, bisan pa ang iya kuhaon. Yes. Ari na kita sa leksyon 4 sa English parables o kung sa Ilonggo palanggiran sa Cebuano Sambingay para sa Hulyo 20 tubtob Hulyo 29. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton. Yes, Pastor Elden and Pastor Delbert, ang sa record, ang Marcos out of the Synoptic Gospel, siya amo ang pinakadutay nga na-record about the parables. When we say Synoptic, Matthew, Mark, and Luke, even included John. Pero
kanami iya pirmi sa mga presentasyon, may mga uniqueness iya si Mark sa iyang pagsulat sini. Kag sang ligad nga si Mana Pastor Delbert kita gyapon tungpon. Ang may ara bala nga daw suspense. Daw ano nang suspense sa Ilonggo. Daw may kahalaw tawat nga idea. And that's one of the best feature of a good writer. Nga daw hindi ka maguntat basa kay kahalaw at tawat. Gusto mo gid nga mabalaan ko ano gid ang resulta. And then this week we will be studying about the parables recorded by Mark sa Mark 4. Pastor Toledo, ano ang ara dira sa aton nga introduction nga we will be expecting for this week? Well, aton makita Andre Pastor no ang nagkatuhay-tuhay nga mga may series of parables sa isa ka chapters o isa ka chapter kag particularly dira sa pagsabuog. Makita naton ang sequential nga ang una nga by the way ang parable ginagamit siya sa malipot lang ni siya nga istorya mga kauturan nga amo ni siya makakuha kita sa gitawag nga mga lessons o lection kag amo ini ang ginagamit gid ni Jesus Christ kana gamit siya sa mga parabola nga common sa mga tao kag may ara siya actually nga do abstract siya pastor mo ang parable it's an abstract nga ang nagapalamati maga-think sila kung ano ang kahulugan sini. That's why sila ano ang buot sing anon sini sa conversation sang even the disciples hindi nila nahangpan ini. Kasi Jesus Christ niya nga i-widen ang ilang thinking like pinagid sa mga spiritual lessons. So aton diri makita ni it's a form of allegory kag dira aton makit-an nga may sequential ang una nagtupa siya sa nabantok nga duta. Nakitaan sang pispis, wala magdugay, gintuka, nadula. Ikadua, dira makita naton nga nagtupa siya sa batu-batuhon, nga ang batu-batuhon siguro may gihaba na nga nagtumpok dira ang duta. Nagtubo siya, pagtubo niya, nainitan, nalayong. Ang ikadua, ara siya sa tunokon, nag-thrive man siya, pero nakuga siya. Kag ang isa, nakita nga, dito nagtupa siya sa maayo nga duta, kag nag-thrive gid siya kag nagpamunga siya. So makita naton ang sequence pastor nga malipot ay pagstay, pagtubo. Ini malawig-lawig, ini malawig. Pag ini siya nagmaklabot siya nga maturity. So dira naton makitaan ang sa parable of the seed nga sequential may time element kag may ara na siya spiritual import nga karon aton madiskusyon. Pero amo na for the meantime amo na aton makitaan damo na daw kalawat tawag gani nga uy ano pa nimo sunod Pastor Delbert ani mo na siplatan sa aton introduction. Yeah, sa sining punto pastor no sa ginambal ni Pastor Toledo, kalabanan ini nga mga parabola or palanggiran ni Ginoong Hesus nagalibot siya sa isa ka main nga parable which is amo siya ang manong sabog. Sa dira sila cluster galibot sila sa manong sabog. Okay. Yes. Sa aton nga Sunday nga leksyon, the parable of the sower. Pastor Delbert balik ko sa imo. Ang parable of the sower ang manong sabog is likened unto the kingdom. Ano ang buot silingon sini Pastor Delbert? Paborito maning expression diri sa libro sang Marcos. Likened unto the kingdom. So, diri pastor kung aton di mo sisaan actually may ari diri kita mga detalye kung aton ni huna-hunaon kay sila nga the time is fulfilled. Natabo na ang ang panahon. And I don't know but para sa akon suno man sa presentation ni Tom Shepherd ang contributor sa atong lesson nga the time is fulfilled nagahuna-huna si Marcos na hanungod or si Ginoong Hesus is amo man ang paglaragway sang suno sa Daniel. So the same kingdom which is in the time has fulfilled, amo man nga ginharian ang ginasaysay sang Daniel, which is about nahanungod sa kay Ginoong Hesus. Of course, may ara tuwa ka ginharian. Ang ginharian ni Ginoong Hesus, which nga kita literal nga mag-transport dito. And then another thing is that Jesus himself
He himself is the kingdom. Is the He kingdom. is referred into the kingdom. Nga, yari na, the kingdom is at hand. Repent, for Yeah. the time is at hand. Sila nga, ari na ko. So, we should, kinahanglan mag-focus kita sa kay Ginoong Jesus, and we should enter into that Yes. principle of His kingdom. Amen. Before na ko niya kay Pastor Toledo, ang punto, Pastor Delbert, Pastor Toledo, nga ang ginharian, ari na subong. Gani, kay subong ari na, ti katulad sini ang ginharian sang langit. Support and go ahead, Pastor. Yeah, in expression, Pastor, nga the kingdom of it is likened. In a statement, in my understanding, nagapakita siya nga, si Mark, bigyan na portray niya si Jesus Christ as man God. While si Luke, ginportray siya ginaportray si Jesus Christ as great healer. Okay, he is a doctor. Yeah. Okay. So diri man God. So diri napakita niya nga ang focus nila contextually aton makita nga ang Hudiyo naga-focus sila sa future kingdom which is physical, but si Jesus Christ ang kingdom na kon kaangay. It means nga kaghambal ni Pastor expression nga ginaya nga si kaangay sa akon, kaangay sini, it means nga the kingdom of God is already here. Yeah. Napakita siya nga I am the Messiah because Correct. hindi siya accepted Hindi hindi siya accepted as Messiah. So that's why ginahatag niya ang mensahe in a subtle way nga sa paagi sa palanggiran agod mahantupan sa sining mangin alamon ko sa Biblia nga mga katawhan sa Ginoo nga it is contrary to what you believe nga it's a physical, but I'm here for a spiritual kingdom. The kingdom of grace is already here. Ari na. Ang acceptance na lang. Ang acceptance na lang. Kaya ang magpamimbro sini nga ginharian. Yeah. Kay ti amo na ang sa parable of the sower ginsaysay niya ang ginharian amo ni sa imo kinangakwan nga daw may degree of ano ni inang kadakon nga gamay primero sunod-sunod na amo na si ang mga membro sini ginharian amo ni nga may bini sila pero dugay-dugay wala na. Yes, Pastor Delbert. Yeah. May kadugang ka. Sige. So, in this case, si Ginoong Hesus demands nagkuhan siya ang bisan sino nga maigdulungog magpamati. He wants really an attention for this. Nga pa nahatag naton sa iya as cited ni Pastor Toledo kagina nga may sequence dayon pagkasunod pang adlaw na laya. So it is an individual story. Nga nagadepende sa kung ano nga klase sang duta ang natupan sang manugpamati. Yes. Kag ang ginharian, Pastor, sang Ginoo nga yari subong. Kung sa apat 3/4 gid ang ang nawasi. 1/4 lang ang ano ni ang success. So amo na siya. And then why gid kita damo nga panahon sa Monday, Pastor Toledo, Doc. Nga Ilden. Jesus interpretation. Ano ang both gina? Well, aton makita Andra Pastor nga ang duta amo na siya ang ginatawag nga individual stories o kon the level of reception sang tao sang seed. Ang seed siya is the word of God. Ang sower actually si Jesus Christ. Jesus Christ ang duta amo kita. So it's a four actually kinds of people nga nakabati sang pulong sang Ginoo and different ang ilang reaction kag level of receptivity. So ang sa wayside wala magdugay. Nalipay sila, na-inspired, excited, pero wala lagi kabuhi, nakulapan sila sang butang diri sa kalibutan, gintuka sang pispis na wala sa ilang level of ang ilang pagstay. Ang sa stony ground amo man shallow, basta may buka siguro dra na pananduta. So wala gid sang nutrients nga maka-sustain sa kinanglanon nga even sang tubig. And then the thorny abundant siya sang duta pero kay damo sang ragayureo ang tendency makuga siya, matabunan siya, hindi siya mag-thrive, and a good ground nag-thrive siya amidst ang difficulty kay nga aman may substantial siya nga ang iyang level of receptivity sa influence sa Holy Spirit, higin tugyan niya ang iyang kabuhi sa Holy Spirit, nagpamati siya, nagtuo siya sa pulong sang Ginoo, kag naghatag ang pulong sang Ginoo sa iya sang paglaom kag kasiguruhan, amo na nga nagtubo siya unto Christian maturity. So dira pasalaton makitaan nga ginamat-amat na badbad ni Jesus Christ ang iyang parabola for the people to understand.
And that's it. Yeah, Pastor, anong nasadingan mo? Sa sining punto pastor no sa interpretasyon diri sa nga palaanggiran, namian ko di sang pulong ni Mark naman luwat ari naman di ang pulong niya nga immediately sa gilayon, so amo tong natabo sa nauna. Pero ang akon di pastor nga na diferanhan sa sining aton nga leksyon, may ara diri duha ka contrasts nga natabo. So, first, kato sa batu-batuhon, okay, nag-abot ang paghingabot, ang persecution sa ila, nalaya. On the other hand, ato ang sa mga regawriwon, ato sa mga hilamunan, nagtubo siya, pero the cares of this world naman. So, ang sa batu-batuhon, nawala sila tungod sa kinawad-on, tungod sa kapipitan. Deny nila. Don't enough supply. No, okay. And then, diri naman niya sa hilamunon, nawala sila tungod naman sa kabuganaan. So, sometimes, ako na nga kabuhi as a disciples. Now, I'd like to introduce here in this context, a discipleship nga context, nga kadula kita kung kaisa tungod naman sa kabungayaan kag sa abundansya kag kun ang aton attention mo focus sa mga pagkinahanglan sa siniya. Yeah. Ang widi, ang hilamunon nga tubo man pero ti kompetensya ang kalibutan hon nga mga desire ti until one day matabunan ang spiritual, ang worldly amo ang magagawa. Yes. Yes. Pastor, isa bala ako nakita Andre sa description ginahambal ni Ellen White sa Christ Object Lesson. Particular sa wayside, atong nabantok nga binhi nga nagtupa dito. Sila ni Ellen White sa Christ Object Lesson, page 44. Satan and his angels are in assemblies where the gospel is preached. Sa gali nga magwali ang maayong balita sa simbahan, ara magli nagatumpok. ang si Satanas kag si angel kag ari pagid pastor aton ni sa mga kauturan naton tandaan ini mga critical bala magwali aring hambal nila ito. He excites criticism or insinuates doubts and unbelief. The speaker choice of language or his manner may not please the hearers, and they dwell upon these defects. Thus the truth the need and which God has graciously sent them makes no lasting impression. But sing ano ang gali pastor nga it might be nga Adventista kita nga ara kita sa simbahan, nga mamati kita sang wali, pero ginabantayan naton ang sayop gali, mga critical mind. Sang manugwali, sila ni Ellen White, ang mensahe nga intended para sa inyo, amo na nga wala long lasting, wala nag-penetrate sa inyong pangunahuna, and you are categorized as wayside hearer of the Word of God. So, amo na gali mga kauturan nga hindi gali maayo na nga bantayan naton ang sayop sa speaker. Kinpaadaman kita sang alagad sang Ginoo, sang messenger sang Ginoo nga it might be nga we are talking about nga sang wayside ni ato lang mag-public evangelism kita, but it happens also inside the church according to Ellen White nga kung critical kita gali ipamantay kita sang sayop sang pag-pronounce sa mga grammar, it's a dangerous gali kay wala naton gina-accept ang message sang Ginoo. Yeah. Mga kauturan, that's from the horse mouth. Okay. Si Pastor Toledo ang aton nga Spirit of Prophecy nga director sa aton nga union. So masunson magamit giniya mga writings ni Mrs. White. Amo na mga kauturan nga aman nga ang mga critical wala gid sang makuha kay di wala sila gapamati iya sang mga nami nga punto kundi ang mga sayop na lang ang mong ginabantayan. So hindi magsulod ang mga manami nga mga insight mga kauturan. Pastor Delbert, sa aton nga Tuesday, reason for the parables. Namangkot ang mga disciples. Amo ginang imo nga style. Antes ko da sabtan pastor na gusto ko to tagaan sang gamay nga attention. Ang nagligad nga adlaw. There is Marcos kapitulo 4 bersikulo 8. So kag ang iban nga nagtupa sa maayong duta nagpamunga kag nagtubo kag nagdako nagadako kag nagpatubas sing katluan kapilo kag anom kapilo kag sa isa ka gatos kapilo. So this is
this is the point nga akong gusto nga basi kung kaisa ang mga maayo tubo malipatan tanan. To emphasize is with this atong leksyon sa nagligad si Mana Pastor si Ginoong Hesus ginakusaran siya nga ang iya buluhaton sang yawa. Ginkuha sa iya panimalay kay nga ma-take over sa iya, and then damo pang accusation sa kay Ginoong Hesus, and I think this is the answer of Jesus to that accusations nga ang ginharian sang langit kaangay sini nga ang magtubo kag magpamati sa pulong sang Ginoo siya magalambo and then will produce, Pastor. So in that context nagpamangkot ang mga gintuton-an sa kay Ginoong Hesus actually sa atong leksyon diri siya sa ikatatlo nga adlaw, but there is a structure nga ari sa Marcos, gimbutang ni Marcos siya sa tunga-tunga. So then Tom Shepherds nagbutang siya diri sa katapusan sa ikatatlo nga bahin. Tungod kay una bes naghambal si Ginoong Hesus ang parabol, damo ang kapamati. And then pag interpretar niya na, dutay na lang. So Jesus mapabalo siya sa aton kung ano ang sulod sa iya ginharian sa sadtong interesado lang. Not to all. He broadcast it to all. Hindi pabalo sa tanan. Damo ang kapamati by the seaside. Pero samtang dutay na lang to sila ang mga gitutunan. Ano to imong parabol man? Anong silingon sa to? So Jesus is giving the parable to those who are interested of the kingdom. So he catch them by saying, by giving the parables na nakupukaw ila interest. Pero katulang ang interesado. Katong nagsunod sa kay Ginoong Hesus. So now si Ginoong Hesus diri pamangkot diri nga si Ginoong Hesus ga pamulong sini. There is a quotation from the book of Isaiah sa libro sang Isaias. Kung kaisa ga pamati sila, maigdulungog sila, pero wa sila kahangop. So in the book of Isaiah there is a sense of cleansing. Si Isaiah sila siya nga Ginoo, tama ko ka malaot to do your work or sa paghantop sang imo gusto sa akon sa imong pagkabalaan. Pero in that case, ginapahantop man ni Ginoong Hesus nga the same people who don't have an understanding nga ara sa kadulom iya dalon sa pamanagbanag paagi sa palanggiran. Amen. Yes, Pastor. Yeah, I agree with Pastor Delbert, Pastor. Actually, ang Isaiah 6 kag ang Mark 4 may isa sa contrast nito. Nakita naton nga sang ginpakita sa kay Isaiah ang temple. Ginkilala yan ni Isaiah nga unclean lips siya, hindi siya matinlo. And so the angel took sa siyang tong kag ipakaon sa iya. Kag silang gin-declare sa Ginoo nga matinlo. And he was so receptive sa mensahe sa Ginoo. In contrast iniya sa sining tatlo nga nakulapan sila sa ilang pagkadalok, ilang pagkahigugma sa kalibutan, kag dira nakitaan kag yadtong sila ni Pastor ginhambal niya sa madamo. Pero pipilala na pamangkot, ano ang meaning sila? Kaya itong nag-akusar sa iyang yawa siya, wala na nagpamati sa iya. So, diri ato makitaan mga kauturan nga ang tao, gitagaan sa opportunity sa Ginoo to have choices. So, it's up to us mga kauturan kung paano naton ginbaton, kagin surrender ang aton kaugalingon sa tubangan sa Ginoo. If we honestly accept the Word of God and trust His Word, ang aton pagtuo nagatubo ni siya makutran because faith comes by hearing the word of God, siling ni Paul. So the more nga nagalisten kita sa pulong sa Ginoo and we claim it and accept it by faith, nagagrow amuna ang palanggiran ginhambal gani ni David sa Psalms 101 chapter 1 verses 1 to 3 kaangay sa sangkahoy nga gintanom didto sa suba sa bibi sang suba nga nakalabot gid ang iyaya nga gamot didto ya sa riverbed nga biskan ano ya nga init hindi siya malaya kay nga aman angkord ang iyaya nga gamot didto sa source ang tubig nga wala gid ya nagakahubas. So amo ina pastor ang palanggiran rason ni gamit sang parabola. Isaiah 6 and Mark 4 has connection contrasting on the level sang tao sa pagbaton sang mensahe sang Ginoo. Yeah. Pastor Toledo, Pastor Delbert kanami kid. Ang isa punto nga ako madugang. Nga sa imong ginambal kay na
sang paghambal ni Jesus ang parabola damo sang kaplamati. Anay kay iya na interpretahon. Pilang nahoto lang nabilin. So sa aton pa, hindi gid ang tanan interesado. Yeah. That's true. And then another thing, we cannot understand spiritual things unless we become spiritual. Yes, Oh, amo na ang saya-saya nga hindi ko hindi kaya ako nuno na malaot ako nuno na dulong. That's why ano sang angel nga okay tagaan ta ka sa Cebuano pa kalamdagan pag-insindi paghangop. And that's the only way you will appreciate. So amo na ang ginerian sang Ginoo. We will appreciate the kingdom when once we are in the kingdom. Yeah. Pero kung wala kita outside of the kingdom, we will understand the life of a Filipino when you are a Filipino. Pero kung foreigner ka, hindi ka gid kahangop ngayo. So amo na ang punto ni Jesus nga if you want to understand, be inside the kingdom. Next sa sunod naton tunan sunod semana inside. Amo na ang aton nga tunan. Yes. Wala na gid kita panahon. Pastor, balik ko sa imo Toledo. Yeah. Lamb and measuring basket. Duha ni ka parabola nga short lang gid nga parabola. Well, another story, Pastor, is a lamp. Di mo bala ibutang, ipamtang ang imo nga lampara. O kung ang imo nga kandila sa dalom nga tabunan mo o kung ibutang mo sa ibabaw nga ang tanan makakita. It's very simple lang, Pastor, ang ginhambal sa Ginoo. Lamp, may ara siya, of course, lamp, it gives light. Kaya kung ang lampara, hindi mo masindihan, it's nothing. So, dira nagapakita, nga gina-stress ni Jesus Christ, nga, very simple sa niya, be sure that your sin will not find you out. Ang lagi na ang, nga, as light of the world, as you are getting light from me, dapat ka mong magkinabuhi. Kag kung ikaw nga tawo, nagakabuhi ka, nagahambal ang tawo nga nagakabuhi siya sa kamaturan, apang may tinago siya gali iya nga sala. Amo na sila ni Jesus Christ sa parabola sa lamb nga, be sure that your sin will not find you out. Kay ultimately, ang aton sala, it will be made public as the light that will shine. So dira mga kauturan, makita naton nga ang mga Parisiyo may ara sila nga evil plots kay Jesus Christ nga patyon gid nila. Kag of course, during sa crucifixion week, it was revealed ang ilang evil plot nga gintugyan gid nila sa Roman government si Jesus Christ kay they don't believe Jesus Christ as the Messiah. Yeah. Thank you, good Pastor. Yes, Pastor. Pastor, sa sinina, thank you sa sinangabahin sa kay Pastor Toledo. Kung ibasihon naton diri sa versikulo 19 sa Marcos 4 sila niya, may pulong diri nga nagapamati sa pulong. Okay. And then sila niya naman diri sa verse 22, then Jesus repeat niya ang nagapamati. So para sa akon sa sininga punto, ang nakabati sang pulong kinahanglan magkabuhi sa sinang nga pulong agud mapaiwag niya ang kapawa in the sense of discipleship. So hindi pwede nga nagatuo ka pero gapanago ka. Wala or I mean kung nagatuo ka nga wala mo gin kabuhi ang imo gin pamatian sa kay Ginoong Hesus, then therefore mapatay ka. You will be choked or hindi ka magdugay. But if you are the believers of Jesus, then kaangay ka sang suga ang pahamtang dira nga magbanag. Banag. In other words, walk the talk. Yeah. Don't talk the walk. Yeah. Sa measuring cup bala Pastor, ining sa may measuring basket, ining talaksan. Okay. Ang ako sa nakita diri nga of course tinakos kinilo. Oo. Pero ang kalami bala kung nagbakal ka, may gamay nga paman. Daw may konsilo ka. Kag nagahatag sa imo sing assurance nga indeed wala ka ginchupi. Kay kung machupi ka, at least the paman, nasa lusakto lang. So, nagbakal ka lang satisfied, gayom-yom ka. Yes, Pastor. Dahil aton makitaan pa sa sakto na nga it's, you know, kita ng mga Pilipino, daw unspoken na ang ati, paaman. So, dili aton makitaan mga kauturan nga bilang nakakukuha kita sang kapawa alin sa pulong sang Ginoo, we need to live up kag aton nga
pagkabuhi nga ayon sa kabubuton sang Ginoo mga kauturan is an added impact sa kabuhi man sang mga unbelievers nga hindi lang hearer kita sang pulong sang Ginoo but also kita man aton ginakabuhi ang pulong sang Ginoo. Yes. Yeah, Pastor Delbert. Ang ako hindi pa manggot, Pastor, anong takson? Ano ang takson? Siling niya diri sa versikulo 23, niya andam kamo sa inyo ginpamatian. So kung ano atong ginpamatian, amo na ang takson sa aton. Okay? So kung ina ang ginpamatian aton luwat naman gin-apply sa aton kabuhi, kag nagkabuhi kita sina pamatian, idugangan. Maawas na sa aton. Okay? Pero kung hindi mo na ikabuhi nga pinamatian, sa sina nga pinamatian takso na sa imo or ina mismong imo pinamatian madula na sa imo. So it will be taken away. The kingdom will be taken away. Yeah, just like nga hindi siya mag-grow ang seed of the kingdom. Ang pulong sa Ginoo has no effect sa aton kundi naton ikabuhi. Kaya hearer lang kita kag hindi kita doer sang pulong sa Ginoo. It will not thrive amidst troubles, Pastor. Yes. Wow, mga kauturan. Wala na ginaubos natin panaway pa kita sa Wibis. But nevertheless, kanami sa atong nga leksyon, kulang ang panahon. Ako na lang tagaan si Pastor Delbert sang iyang mga ideya sa Wibis and then last word ayon, Pastor. Eventually si Pastor Ilden man. Dari sa Wibis, Pastor, isa naman ni ka palainggirian nungod naman siya. Ang focus natin dari sa pagtubo naman sang seeds. So, ang pagtubo dari sang binhi, ginday-day diri tubtub nga maani siya. So ang nagpatubo diri si Ginoong Hesus. So wala siya kabalo ang mangunguma, wala siya kabalo kung paano ginpatubo, pero ang Dios amo ang nagpatubo. So ang hatag naton sa Ginoo ang dapat nga patubuon sang Ginoo sa aton. Kita maging mangunguma lang. Magpanggas kita sang binhi. And to our brethren sa mga kauturan sa pagkakaroon nagsunod sa inyong programa, my last word is let us be in the kingdom of God in the context of discipleship. Siya ang aton Dios, siya aton hari, ang iya ginharian, ang prinsipyo sa iya ginharian aton sundon sa pagkakaron. Let us calculate, ikalkulahon man naton ang cost of discipleship. Kaya kung kaisa damo sa mga tao nga gusto magsunod sa kay Ginoong Hesus, pero kung kaisa kung sisaon naton ang cost of discipleship daw digto kita daw maatras kay kung kisa mabakal ka daw na namian ka ng gigani. Oo. Pero pag pumangkot mo sang presyo ay daw hindi kaya maatras. So let us calculate also the cost of discipleship and stay never whatever happens nga patubuon kita sang Ginoo. Amen. Yeah, Pastor Toledo. Ang ginarian sang Ginoo, Pastor, wala niya gapamugos siya nga magsulod ka. Amen. It's not by force, but the kingdom of God, gendra sa mark is a symbol sang dam. Meek, wala siya gagamit sang force. As contrary to the popular opinion sang mga Hudiyo nga ang pagkamatarong maangkon sa external nga mga buhat. But the kingdom of grace is by the outworking of the Holy Spirit. Makita nila naton nga it seems futile ang ginarian sa Ginoo. It started with 12. Aton makitaan nga nagagrow siya because of the grace of God nga nagasustain. May punto diri, Pastor, sa aton nga ang pagtubo Kristohanon, ang pag-expand sa kingdom sang Ginoo, it's not by force, but it is by grace and depende sa aton nga pag-receive sang iyang mensahe sa iyang pulong because finally the kingdom of God will triumph. Yeah. Mga kauturan, of course, amo gina. We will appreciate only when we are inside, when we are in the kingdom. Amo na mga kauturan nga kabay pa nga magsulod kita sa ginarian. And then panggas lang kita and let the Holy Spirit, let God do the rest. And then one day mangutol lang kita, ma-harvest na lang kita. Sa hindi pa mga kauturan, kita magpangamuyo si Pastor Toledo. Ako na naipasalamatan ini ang aton mga sponsors. Mga utod nga amo na sila ang naghatag light kabuhi sa aton nga programa. Ang mga mag-asawa nga Doctors Erwin and Rhoda Hardenico, Sir Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Doctors Norbin and Rosalina Hebieso, Iboy and Jessica Malabanan,
Johan and Myla, Susana, Jet and Susan Caro, Mark and Merel Mendoza, ang mag-asawa Junjun and Goldie Joligi Jr., Ma'am Ladel Labalan Gaston, Ma'am Marlubel Hirota Lurin, kag ang mga mag-asawa, ang mga magulutod, Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumar, Marlene, Jamie, and Anili Treño, upod ni Pastor Phil Peregrino. Ang Diyos magapakamayo sa inyo. Yes, Pastor. Magapangamuyo kita mga kauturan. Ginoo, salamat gid sa sining bulawanon nga kay gayunan ginhatag mo sa amon nga kami Ginoo nakapamalandong sa imong pulong kabay kunta ni Ginoo nga batuno namon ang imong mga pulong sang himpit nga wala sa pangduha-duha agud Ginoo sa amon pagtuo sa imong mga pulong kapag salig sini makalabuot kami Ginoo sa pagkahamtong kabuhi Kristohanon kag magapamunga kami Ginoo pagi sa imong bugay sang bunga sang pagkamatarong. Salamat nga ikaw nagdumdum kag nagbendisyon sa amon nga mga hearers, mga viewers Ginoo. Ikaw maga bendisyon sa ila. Ining mga guiding principles nga amo natun-an sini nga Sabado may ara Ginoo bahin sa amon pagkabuhi Kristohanon pakadto sa pagkahamtong suno sa imong handom sa tagsa-tagsa sa amon. Salamat Ginoo nga ikaw gid nagpakamaayo man sa amon mga sponsors sa ila Ginoo nga mga palangabuyan ikaw gid maghatag sa ila sang pagpakamaayo sa maayong panlawas malabi kinabuhi protection Ginoo gikan sa balatian maski pa sa malaot nga handom sang tawo sa lang kinabuhi kag lipaya kami Ginoo sa imong mga saad sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen.